Mga pumuluyo sa banwasang Alimudyan ginkaugot matapos nga mahibaluan nga may spy camera gintakod sa sulod sang banyo agud makita ang mga estudyante nga nagapangihi. Nakatutok si Zen Kilentang. Mga Iloy, amay kag mga tigulang sa barangay Sinamay sa Banwasang Alimudyan, Iloilo. Ginkaugot ang balita nga may maestro nga nagtakod sang hidden camera sa sulod sang banyo agud makita ng mga estudyante nga mga babayi samtang nagapangihi. Ginkakibot ni Sharon ang naobra sa manunudlo nga si Janos Amolar sa pag-install sinisang spy camera sa CR. Bangod sa pagkilala sang kadamaan, isa ka maayo nga tawo ang maestro. Doon hindi man ako mapati kay buot man siya mo. Kay pala simba na siya sa Baptist, taga Domingo. Kay way man na hindi man na si Sir Ginos. Ate naugot gid ko eh. Kung babae lang bata ko, inaano gid ko eh. Si Manang Joseph naman nga may mga kabataan nagalibog ang ulo kung paano nahimo sa manunudlo, ilabi pa nga ginataha gid ini sa sulod sang buluthuan. Kasi siyempre magtan ka man eh. Ginalungan mo na ang bata mo. Inaman siya na ya. Hindi lain na gid eh. So ano sir? Teka sayod tama gini mo eh. Gapati ka sir. Tingnan mo na ng nila, tingnan mo na siguro. Kaugot ang nabatsyagan sa mga residente kag hindi naman nila luyag nga masulit ang insidente. Una na nga ginkondena sang Department of Education Region 6 ang ginhimo ni Amolar sa diin nagpasalig ang DepEd nga ila pag-aaksyonan. Matandaan nga nagsumite na sang affidavit of non-interest ang mga kabataan. Apang suno sa National Police Commission, kinahanglan sa gihapon nga mapasakaan sang kaso sa korte sang kapulisan ang maestro agud mahatagan sang leksyon. Ako si Zen Kilentang para sa One Western Visayas.